Naman na ya, amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo,
serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibong yung oras sa Pilipinas, alas 7:32. Ang oras, builog na giradulong sa inyo sa Kalwan sang Lift Mode. Dare to switch, Lift Mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift Mode na yan. Kag sumuman ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Ginadulong man sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag sumuman ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend full supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa aton tanan nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga pumuloyo sa bilog nga kalibutan, labi na sa mga taga-syudad kag probinsya sang Iloilo. Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Jesse size na lang kadlaw, Pasko na. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maying gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tag-palamati, maying gabi sa bilog nga Western Visayas. Maying gabi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Arevalo City proper.
Kag sa ato man tanan nga mga taga Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siring aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, sa mga taga Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad, daliwat kita nga magatalakay na sa pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mangikaw po naton karon nga mga balita man kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters kay kantanan sa ilang natipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Kim Kaluyo, and of course mga natipon man nga mga balita ka information nagikan sa kay K5 Jenny Kauyuna nagikan sa Iloilo City Hall, mga balita nagikan sa Iloilo Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Sa kinaandan mga dalagko magkaroon nga mga balita lokal kag mga balita nasyonal. Lakip na mga balita internasyonal nagikan sa aton nga news center with K5 Sani Punay, K5 Aliera Joy Api. Sa kinandan upod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang iyo K5 June Alojado Kapulot, naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday, no? Martes nga adlaw. Disyembre 9 tuig 2025. Ay kapit sa 9 naton kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad mga K5. Kamusta na kamuda ba 16 nang kadlaw Paskwana? May nabato na kamo nga mga Paskwanyo. Okay pa? Kung wala pati pareho tayo. Kalain. Sige lang nga. Kaya mo naman yung chimpo, kita naman mamaskway kasi una kita magabaton mo. Isubong kita naman mamaskwa. Kung ano lang amon nga mapulutan nga ipamaskwa sa inyo, muna na matag na mo na. Ay, Blacky 500. Kung ano lang da, nga sa amon da. Kabuan nabi, for example, magasugutaay kita, makitaay kita, magsinugutaay kita, kamagambal ka mo nga inang idol mga tabi Paskwada. Ito na lang amon nga mabunutan, tiya mura na ihatag na amon eh. Okay, hindi man kami manggaranon gid. Hindi man kami gidya perte ka milyonaryo kag manggaranon. Nga makahatag sa inyo sang dako gid nga Paskwa. Kung ano lang amon nga arat lang sa amon, dati mo na mahatag na amon siguro ha. Kung magkiritay kita mo siguro taay kita bla. Pero mas nami gigani way ko sa may masugata. Uy, akalain! Ala, sige. Sa aton sini nga pagpangalagad mga K5 sa mga dalagko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong gabi. Diri sa aton sini nga pagpangalagad una kita sa mga balita nasyonal. Karon lang ang balita lokal. Ang balita lokal subong perti ka karamiton sa mga balita lokal subong mga K5, no? So nahon ta ng mga balita nasyonal. O yari kita sa aton nga mga balita nasyonal mga K5. Sa aton nga mga headlines sang balita nasyonal. Ang anti-dynasty bill mga K5 na ginaplano ni kagado amo ni ginadalian sa karon. May apat mga K5 ka mga bill nga gusto nga kaginadalian ni President Bongbong Marcos nga mahimo ini kag matapos ini sa iya nga administrasyon kay 500. Ang apat nga ini ka mga kasuguan nga gusto ya nga mahuman amo ang number 1 anti-dynasty bill. Dugay na ni. Damo-damo na ni sa mga nagpasar nga mga senador kag mga kongresista naton kag mga senador ini may kangtana sa anti-dynasty bill nga ini
Way man gyapon ni maglabot kag way man ni matapos gyapon. Kay hindi mahuman-human. Nga aki 500 nga hindi mahumanay. Paano na hindi mahuman kaya ang ini nga mga kaso o ini nga mga klase sang kasuguan kay 500 ang maapektuhan sini amo man ang mga lawmakers. Sila man gyapon maapektuhan. Isa sa mga ining na tawag naton nga anti-dynasty bill ni. Hasta sa President Bongbong Marcos ni maapektuhan ni. Kay pila kabilog nga mga membro sa pamilya niya mga ka-K5 ang ara nagaposisyon sa gobyerno. Amo man sa halos tanan diri sa bilog nga Pilipinas. Abi nyo mayari pa diri nga iban nga mga pamilya nga hindi sanda magpalarintihan na hindi sila magpamilya nga nagaururupod sa isa ka nagapangalaga sa politika. Diri lang sa lokal sa aton hindi na kita magdiretso pa to sa iban pa nga mga lugar. Kay sa iban nga mga lugar kay 500 amo mana. O hindi ba na? Sa iban nga mga lugar amo mana, diri sa aton diri na lang kita anay sa aton sa lokal Halin sa kuana sa bilog nga Western Visayas lang tanay no. Kay 500 sa bilog nga Western Visayas. Una kita sa aton nga Ogsaran. Kay ang hambal gani sang aton sini nga mga kilala nga kinahanglan unahon tanay limpyo aton Ogsaran. Antes kita nga magpanglimpyo kung magpanilhig sa Ogsaran sang iban. Ay hindi bla mo nang nakabutang dahil mga harubaton kay 500. O unahon ta sa Ogsaran ta. Sigurado kamo nga mapasugot ba mga ka-K5 ang aton sini nga mga congressman diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag sa syudad sang Iloilo nga mapasar ining isa ka ordinansa ngeno kun isa ini kakalayi kun kasuguan ining anti-dynasty bill mga ka-K5. A bill aimed at challenge the long-established political structures in the Philippines by limiting families holding multiple political positions. Mga ka-K5, sa malipot nga sugilanon, ini nga kasuguan, mga ka-K5 ang nagalimit kag nagalimita kag nagapauntat sa mga politiko nga mga miyembro sa pamilya nila. Mga ka-K5 ang nagauyat man sang mga tagsa ka mga posisyon sa ila sini nga tagsa ka mga lugar sa bilog nga Pilipinas. Ilabi na gid diri sa aton sa mga syudad sa Iloilo o sa probinsya sa Iloilo. Mga ka-K5. Amo ni siya ang ini nga kasuguan nga ini. Karon ano ini? Diri sa aton mapasugot ayan din tahalinon man. Diri tahalinon abi sa may kuano sa may syudad sa Iloilo. Diri kita halin sa syudad sa Iloilo. Mapasugot ayan si Congresswoman Jamjam Barunda sini. Mga ka-K5 nga mag pauntat or magpasugot sini sang bill nga ini. Although nga ang sa Senate na nigilabot mong sang sa kongresista tado may-ari naman na nga bill. Kalaglabot na ganin sa Senado ang sa mga senador naton mga ka-K5. Damo sa mga nagpasar sini. Hasta sa inang ika-4 nga degree sang ila sining pamilya. May ara gagin pasar si Senator Ping Lacson. May ara gagin pasar si Senator si Senator Kwandan ng Risa Hontiveros. May gagin pasar mga isa kakasuguan anti-dynasty bill. Mga ka-K5 si Bam Aquino. Sino pagid ni mga naghimo sini? Sa mga 4 ni sila ka mga senador. Sa aton nga kongreso, mga ka-K5 daw ari na ni nakapasar na ni. Pero kung imo lang tawon mga ka-K5, mapasugot bala mga kongresista. Like for example, una diri sa may syudad sa Iloilo. Unahon taton Ogsaran. Mapasugot si Congresswoman Jamjam Barunda. Kay siya congressman siya tapos sa iyang utod vice mayor. O hindi Blacky 500. Mapasugot ayan si Mayor Aisa Triñas. Mga ka-K5 nga siya mo ang mayor pagkatapos ang utod niya konsihal. Sino pag ginangari di? Nga mga magpamilya. Damo pa mala na mga nakita naton kasang una ti. Kung may naperde si Jeffrey Ganson ti duwa man sila ni Rodolph Ganson. Hindi ba na? So diri lang nasa syudad sa Iloilo anay. Sa ilo kita sa iban nga mga distrito. Sa may first district mga ka-K5. Ang premier distrito mga ka-K5.
ang congressman si Congresswoman Janet Garin, 1st District. Mayor ang iya nga bana sa may banwa sang Miagaw, Richard Garin. Mayor o board member ang ilang nga bata nga si Rica Jean Garin. Tapos ang iya nga utod nga si sino nga utod yang mayor sa may banwa sang Gimbal. Tapos sino pagid? May mga pagkaisa pa na sila nga mga konsyal. Ang isa pa ka board member na ng si Herminan Dabla. Daw kuan man nila na, daw pagkaisa man nila na. Sila tanan. Baka kay 5 ga uluyat sang posisyon. Sa ila sini nga distrito, puro tanan mga garin. Kag mga pamilya nila. Now sa ilo kita sa 2nd District. 2nd District, ang congresswoman naton, si Kati Kwan ang inang Gurisita, mayor sa Banwa sang Pabiya, Gurisita. Tapos kon amo magyapon ang mayor sa may Banwa sa San Miguel, Gurisita magyapon da. Mga kaki-5, amo na ang mga nagauyat sa may 2nd Distrito. Sunod naman sa may 3rd District, sa 3rd Distrito, mga kaki-5, ang aton congressman si Lores Defensor, ang iya nga utod gobernador si Tuto Defensor. Wala labot sina. May ara pa iban o duwa sila gapungkoman nakunutod. Sa ilo kita sa may 4th District. Ari pina 4th District, grabe pag iniyaw. Sa 4th District, mga kaki-5, ang congressman sang 4th District si Virginel Biron. Ang iya nga bata, mayor sa Banwa sang Dumangas, si BP Biron. Ang iya nga isa ka bata, mayor sa may Banwa sang Barutak Mibo, si BJ Biron. Tatlo man sila. Mga kaki-5, sa may 5th Distrito, ari sa 5th Distrito, may board member nga tupas. May si Rolex Suplico, tupas man na. Magplaka-isam na sila. Ang congressman tupas pagid. Mga kaki-5, mayor sa may Banwa sa Barutak Viejo, tupas pagid. Mga kaki-5, sa mga kada distrito lang naton ginahambala, wala pa nalabot ang mga banwa-banwa. Sa ilo kita, sa probinsya sang Guimaras, Guimaras makaluwas pa. Sa probinsya sang Guimaras, mga kaki-5, ang gobernador, mga kaki-5, inang Naba. Hindi ba? Tapos ang congressman Naba magyapon. Tapos ano pa? Kaya pa iban, may mga board member pa. Duwa lang anay. Sa probinsya sang Guimaras na. Sa probinsya sang Antique kitabi. Probinsya sang Antique ito daw Javier man to. Tapos may Ligarda pa. May congressman nga Ligarda. Tapos may ara pagig nga senador nga Ligarda. Aragay, nagsakit pagid. Mga kaki-5. Tapos sa kadto kita sa may probinsya sang Capiz. Sa probinsya sang Capiz, sino ang sinong mga magpamilya dito sa Capiz man? Daway gawa, no? Mayara, no? Board member Del Rosario, kag Konsyal Del Rosario mo na? May kapitan nga hindi ko mapa-familiarize pero daw ay masyado sang dynastia sa may probinsya sang Capiz, no? Sa may syudad sang Rojas. Kay ang mayor to sa Rojas siya, Dadibas. Ang vice mayor to daw Almalbes. So sari-sari hindi magpamilya. Dumayo gawang Rojas City. Kag ang probinsya sang Capiz, Castro ang gobernador. Ay, may bata. Sige, dumalag ka daw mo tong mayor. Castro
gobernador, ang bata sa dumalag mayor, tapos ang iya pagid nga asawa congressman. Ay kalain pagyari pagya mamaya. Amot ko nagdadagan pa to congressman, di ba? To wala naman do bata ya mo congressman bla. Tapos do pamilya man nila tong mayor sa may dumalag. Amo na sa may probinsya San Capis mga kaki-5. Tapos base ko may mga nabalaan ka mo da, bi-message ka mo di kundi nga mga lugar nga sila man lang yapon. Kay diri sa Iloilo mo na di. Diin pa sa may probinsya sa Aklan. Sa probinsya sa Aklan mga kaki-5 pwerte pag itong political dynasty. Man nga ang ilang nga gobernador mga kaki-5 Miraflores. Ang ilang nga congressman sa may 2nd district Miraflores. Ang kwan pagid ang ilang isa ka kautod nga board member Miraflores pagid. Tapos ang utod pagid nga mayor sa may Ibahay Miraflores pagid. Ara na amo na sa may kakipay ang grabe nga political dynasty dito sa may probinsya sa Aklan, sa area sa probinsya sa Aklan. Kag ina mga kakipay, ang ibandira sa mga banwa-banwa may damo pag inada. Kaya ara nga mayor ang nanay, batayag iski chairman, may ara pagid nga inang batay kunsel kun vice mayor, o bisan sa banwa lang gani sang kuano. Sa may banwa lang sang Anilaw kay 500, no hindi bla? Banwa sang Anilaw mga kaki-5. Vice Governor ang iya nga bata nga si Lian Dibuque. Tapos ang nanay mayor to sa may banwa sa Anilaw. Ang bata mga kaki-5 board member siya, ex-officio member kay barangay kapitan sila nga barangay. Tatlo man sila sa isa lang kabanwa na. Kita nyo kung ano kagrabe ang political dynasty. Sa may banwa sa San Miguel kunong mayor kuno si Sara Pantana. At ibayo kay hindi na kwan. Hindi nagalig-gurisita ang San Miguel. Mga kaki-5 sila Pantana. Sa may banwa sa Panitan, ano banwa sa Panitan, anong kwanda? Belo, no? Sa banwa sa Panitan, debla Belo, na? May Belo pagit sa banwa sa Panitan, iban pagit. Aga pa shoutout lang gali, aga pamati sa may banwa sa Panitan. Pagit sa may banwa sa Ibisan? Sa banwa sa Ibisan, sa may probinsya sa Capes, ang mayor yap, ang vice mayor yap, magyapon mo magulutot. Hindi mo kitas naman. Dinala na siya sa Pilipinas, only in the Philippines. Ginadominar sang isa ka pamilya ang pagpalakat sa paggobyerno. Tano pa, dasig-dasig ang pagpangawat, mahapos magpangawat, makakipay sang kwarta sa kabas ng gobyerno. Kaya nga magururutod, sanda daw pamatyagan, anda sang banwa, daw anda mga negosyo. Amo na sa mga kaki-5 nga bisan si President Bongbong Marcos, apektado ini siya sa sining gusto niya nga ipapasar nga isa ka layi o kung isa ka kasuguan ang anti-dynasty bill mga kaki-5. Tingala kita nga daw ginadalian ni President President Marcos, damo-damo sa mga naghambal. Sila nila mo na kung nga gusto yan kay nga para malikaw na niyang kwan. Diba ginalikaw da sa mga kwan gabalog ka magrabing kontrobersyal parte sa kwan mo. Daw madalas-das kinabing iya nga pagkaisa mo. Kagastang iya nga asawa kag pamilya ya daw kadalas-das. Sa sining kontrobersiya nga flood control projects nga ghost. Mga kaki-5 ning anomalya labi na mga insertion. Mga kaki-5. Sa mo ni kun nga kwan siya pangita sa sang pamaagi para nga maglain magkaki-5 ang direksyon sang komentaryo sang ato sila nga mga pumuluyo. Mag-concentrate naman ang aton nga mga pumuluyo parte sa political dynasty. Kay dugay-dugay na ni nga ginapangayo sang mga pumuluyo nga untaton na ning political dynasty nga ini. Para mga kaki-5 nga may rason nga ang tagsa ka lugar mangin masandukot ka mga manasig ang pag-asinso kag madula mga kaki-5 ang kinawatay kag ang mga anomalya bangod kay ang magpamilya sila man na nagaistorya kag ginahimo nila nga daw negosyo ang politika. Ginahimo nila nga business o negosyo ang politika. Man nga kung bilog sila nga pamilya mga kaki-5 kumo kay nakahanda na
Kumo kay nakabuylo na, nakapangurakot na, gamitan lang nila sa kwarta kang ibubo kada eleksyon. Bisan sino ang ila gusto nga padag-on, madaog. Bisan ido ang gusto na padag-on, madaog. Diri sa syudad sing Iloilo, amo na. Bisan mga lawlaw ka mga bulayog nga klase ka mga konsyal ang gusto nila padag-on, amo ang madaog kay mga kontrolado na nilang politika diri sa syudad, most especially mga kaki-5 sa mga Triñas family. O hindi bala? Sa sinula to, natawan nyo bala kung no sitwasyon sumusato nga city council? Wala pulos. Kung sinula tong gusto nila, kung sinula tong kung sinula tong magsaludar sa ila, kung sinula tong mag-upo, sila ka magsaludo sa ila, amo na tong ila nga gusto nga ipadalaganon. Ang mga kaki-5 gastuhan tuno-tuno para nga magdaog. Sa ido padaganon lang daog no. Mga kaki-5 bangon kay nga bastante na mong ara na tanan-tanan ang network nila mga kaki-5 kung sa mga kwan pa ang network nila grabe na mong kung sa mga kahoy pa ang gamot nila grabe na may tugas na. Oh, budlay na. Diba nga pa sa mga kapitan nga lunsay man mga kwan, lunsay man tanan nga mga sip-sip man, kagang ilang nga ginalagas kwarta man, tiaray automatic. Now, apektado ini ang halos tanan-tanan pro amo na ginalantaw naton. May posibilidad bala nga matapos ini, may posibilidad bala nga mangin layi ini, mangin kasugwan ini. Aba. Kung ang akon pakilala sa niya Yuger, ulohin nyo pa kami din. Ano pa matyagang sa amon nga ulo, amon nga utok, labanting ko, yases. Diskarte, gamay. Para nga maglisa naman ang komentaryo. Sino mapasugot? Mga kakifay. Sino mapasugot, abi? Nga, maapektuhan ini ang mga amo nga klase sa mga pamilya. Nga sila na mismo nga magpamilya amo ang nagakontrol sa aton nga panggobyerno sa tagsa ka mga lugar din sa bilog nga Pilipinas. Only in the Philippines. Mga kakifay. O, hindi ba lang? So, inang, ano pa nga? Sa ilo kita sa iban. Amo na yung political dynasty pinakauna nga gusto ni President Bongbong Marcos ng imuon. Mga kakifay, siling ni Amid Dasal Senior. Yan, diba, hambal mo sang una, diris DYBR sa Ruhas na. Nga pag nag-upod gani, si Kapitan si Tresurero, wala na ayhan pa kun pinamilya pa. Mo gani. Korek na si mo. Amo na gani. Kung sa bagay ang kapitan kang tresurero gani na hindi na sila magpamilya mo. Hindi sila pwede nga magpamilya, hindi sila pwede nga mag-utod. Mga kakifay. Pero kung mag-upod tuod ang kapitan kang tresurero, why na? Tapos na ayhan pagit kung mag-ulutod. Kung si Johnny Sintinye Carmelita pa, sila niya ang kahoy na, sila niya daw kaangay na sang kahoy nga balite. Oo, no? Kung makapanggamot, kani budlay patsyon. Lunok. O hindi, Black, 500. Makapanggamot kaning balite, makapanggamot kaning lunok. Yawan ka kapatay mong utdon, mga utdon, gadabong, gadabong, basta ang gamot yara lang. Oo na, ginaman ang puntol na. No, mga 5, ginahimo gani nila yung negosyo. Ginahimo nila nga pala nga buyanan. Ginahimo nila nga negosyo ang politika. Amo na rason kung nga nagkalitsi-litsing kabuhi tani sa Pilipinas. Amo na rason kung nga nagalubong-lubong ka nagalumos-lumos kita sang utang. Ikaduha, amo na rason kung nga wala ga asinso aton pungsod. Ang iban nga mga pungsod to yang ilato nga mga kwan, ang ilato nga flood control mga flood control projects siya. Pwede mo niya maistaran ang ila nga mga flood control. Kung wala gani gaulan kag wala nagabaha, pwede ka to kapanaog sa ila nga flood control mga K5 ka makaulo start to pwede ka gani maka-date tos dalom. Mga K5 ka perti ka tawhay pertik nami. Mga K5 ilang nga mga flood control projects nila. Diri sa aton mga K5 no. Pwede mo bisan mo nga pangita.
mga magikiro diyang sa syudad sa ato sa Pilipinas. Mga magikiro kita di kay man nga kung ibasahon nimo sa mga papel ara ang project. Igo nimo pangitaon aktual, wala ang project mo siningon. Mga magikiro kita diri aton. Hindi ba? Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. Amo na mga kaki-5 ang anti-political dynasty subong nga bill nga gusto pag ginadali-dali ni President Marcos nga dapat mapasar ini. Sa inyo nga paglantaw mapasarayhan. Kaya ang halos kalabanan bisa sa Senado naton latawan nyo bla magulutod ara daw. Sa Senado palang paano magkapasarabi na sa Senado man? Kay may ara dalang tawa bala. Ang Tulfo 2 kabilog. Ang Cayetano 2 kabilog. Ang Estrada 2 kabilog. May lang gani kay ang Binay isa na lang bilin. Mga ka-K5. Ang Villar 2 kabilog. Oy! Tumanga pag isang Marcos. Ang Marcos protect na muna mo. Mga ka-K5. May presidente na, may senador pa. Galing daw, mag-utod na sila, hindi naguro, no? Hindi na sila mag-utod na, kaya ang hambal ni Kwan mong, hambal ni President Bongbong Marcos, sila yung kapatid ko, sila niya, yung nagsasalita niya, hindi ko yan kapatid. Tapos hambal naman sa kapatid niya, ading, ako ito, ading, ako ito. Ay, Maria Ihunis ni garapon ni Santissima. Anong matabo sini Abi Yorme? Untata na anay. Nga boy ko na karon. Tiuntata nyo lang anay na. Okay, si Yorme. Sa pa lang ito magkaki-5 nang kasuguan nga gusto ni President Marcos nga dali-dalion nga ipasar. Kay moon nga kasuguan. Ikaduha, Independent People's Commission Act. Ini naman niya mga kaki-5 ang Independent People's Commission Act. Mga kaki-5, amo naman ni saya ang pariyo balasang ICI bla niyo. Amo ni sila ang mga nagahimo sa investigasyon may kang tanan sa kung ano ang mga anomalya sa aton pungsod. Kag dapat mahatagan sila kung pananitan mahimo ini nga klase sang kasuguan. Mahatagan ini makaki-5 sang ngipon. Ang tagsa ka mga miyembro nga ini kagang ini nga ang ini nga independent body makahimo kag may ara ini sila sang ngipon kag kuko. Na pwede mga kaki-5 makapapanaog sang warrant o bares sa mga tao nga gusto nila nga ipapangita kag iimbestigaran. Pwede sila kapapriso sa sining mga tao nga mga gusto nila nga imbestigaran ilabi na sa gobyerno. Pwede sila maka-freeze sang mga kwarta o kung sa mga manggad sa mga tao nga ginapang-imbestigaran nila ilabi na gid ang ining mga kawatan sa gobyerno. Kaglabi kaglabaw sa tanan. Mga ka-K5, pwede sila maka-issue sang hold departure order nga hindi makalupad sa ibang nga pungsod kay hindi makapalagyo ang mga ginapang-imbestigaran sa ngato sa nga gobyerno ilabi na gid kon may kaangtanan sa mga anomalya diri sa aton sa pungsod mga ka-K5. Tsunami mani. Kabay pa nga mapasar ini. Ikatatlo mga ka-K5 amo ang Party List System Reform Act. Ining mga party list mga ka-K5 nga gina-ensure nga ang original intent of presentation amo ang para sa mga marginalized sectors. Way man taga kuano? Way man ta K5 Andre naga pang-igog isang mga kuandasang mga party list diri no. Pero ano ang buot silingon sang Uswag Ilonggo man? Ano nga marginalized sector ang ginadala sang Uswag Ilonggo? O hindi ba na? Ang mga marginalized sectors nga ginahambal naton mga ka-K5 dapat supposedly pareho abi sang grupo sang kay kung magambal ka nga Uswag Ilonggo nung klase Uswag Ilonggo ano naman anong marginalized sector yan nung ginadala sini mga ka-K5 mga Ilonggo lang di paano kaya nga to sini mga ka-K5 nga marginalized sector
at large ni Butchilingon bilog nga Pilipinas ni. Hindi ba na? Like for example, kung maghambal ka bing Uma Ilonggo. O Butchilingon, kung maghambal ka nga Uma Ilonggo, tanan-tanan nga mga mangunguma amo ni ang iya nga marginalized sectors nga representahan. Hindi ba? Uma, tanan nga mga mangunguma. Ini ang mga uswag Ilonggo, tanong mga Ilonggo lang nga imo nga ginarepresentahan? How about sa iban nga mga lugar to, sa iban nga mga probinsya? Ilaban nga sa iban nga mga probinsya to, sa Mindanao to, Ilonggo na to mga Mindanao to, hindi na mga Muslim. Adto kay mo to sa iban nga mga kwanto nga mga lugar kay ara ka mo sa inatawag na ton nga at large. Ang inyong mga ka-K5 nga trabaho, ang inyong sininga, ang inyong pag nga trabaho kag ang inyong sakop is bilog nga Pilipinas. Why kay mo gani sang buligan tiyo sa iban nga lugar kay mga Ilonggo ni mo buligan de. Daw ay matagani ka badi nga may binuligan ade. Puro papalpak ang mga programa. Hindi ba? Like for example, may arabi karon nga grupo sang party list para sa tanan-tanan nga mga LGBTQ+. Tingudi po siningon bilog nga Pilipinas, kutob sang tanan nga miyembro sang LGBTQ+, amo niyang imo nga inang marginalized sector nga ginarepresentahan. Tanan nga mga age, tanan nga mga tumboy, tanan nga mga ano pa yan mga transgender, tanan nga mga ECDC. Sila sa ako kilala yan ng ECDC, pare. Sila yan pwede sa babae, pwede sa lalaki. Mga ka-K5, tanan nga mga di tiyak. Mga ka-K5, mo nang iyang nga narepresentahan. Dili sa aton, swag Ilonggo. Hindi ba? Ano pagid iban nga mga kuan dapat amo na hubon sa mga kababainhan na pwede man na. Hubon sa mga PWDs, pwede man na. Hubon sa mga amo na bala marginalized sectors ang dapat na dire. Hindi ba? Kung tanan nga mga basketballista dati tanan man niya. Sa sports naman. So kinahanglan mga ka-K5 may ginarepresentahan nga mga marginalized sectors ang kada party list. Pero kung ako ang papilion, mga ka-K5, mas gusto ko, akong opinion personal, mas gusto ko nga kakason na lang ini ang party list nga ini man nga palariho man lang nagyapon nga kay ang mga regular nga mga congressmen parehos ang mga congressman sa ato sining nga 1st, 2nd, 3rd Rizalon District, mga ka-K5 ginasakop Manila na bulig ang tanan-tanan nga mga sectors. Kita nyo kung may mga hatag gani sa mga AX, may mga hatag sang mga kung ano dira nga mga ayuda sa aton nga mga pumuluyo. Mga ka-K5, hindi bala dalaman da ang mga senior citizen, dalaman da ang mga tricycle driver, dalaman da ang mga PWDs, dalaman da ang mga LGBTQ+, dalaman da ang tanan-tanan nga mga sectors, hindi ba? Mga kababainhan, dalaman na sila tanan-tanan da sa youth araman. Dalaman na sila tananti. Masakop malang na sila sang congressman nga hindi abi. Nga masagi pagkitaya kapangita sang party list. Puro man na gasto na iban kawatan pa. Yuda puga. Bilik sang ilik. Ni Black kay 500. Lantawa bla. Ako Bicol. Ano ang Butchilingon sa imo ginarepresentahan na sang ako Bicol? Bicolano lang. Dito mo damo ka kwarta, pinamakal ka kabuto sa bilog ng Pilipinas para magdaog ka? Pagdaog mo, may nangawat ka naman nga minangawat, mamakal na sa helikopter! Tapuga, bilik sa ngilik ya! Kainit-init ko gina! Hindi ba? Okay, 500? Pag gusto ka pinagusan ng ubra ni sang mga party list ni, kung ako yung mga ka-K5, magusto ko tulaon ng mga party list nga ini, man nga wala pulos ni, way matupa ni, ang ila sini mga ka-K5 no? Ang iban na gani, mga sektor nila na pamakal sa armas kay panghatag to sa mga NPA Wisit! Hindi ba? Mo na. Sunod! Mga ka-K5 no? Ano
magid nga mga kon nga mga kasuguan. Mga ka-K5. Istoryahan ta pagid nagkaroon ang isa na lang katapusan na lang ang Citizens Access Disclosure of Expenditures for National Accountability o ginatawag nila nga Kadina Act. Ang Kadina Act ni K500 pa explikar ta. Ang Kadina amo ni sang ginagamit na ginagapos. Hindi joke. Ang Kadina Act mga ka-K5 pinaka-the best man ikag pinakadami ni. Kay nga amo ni sa diri na ni sa ang ginatawag kag diri na ni magasulod ang ginatawag naton nga transparency. Diri na ni gagwa mga ka-K5 ginatawag naton nga transparency o kung transparent nga panggobyerno. Nga ang tanan-tanan nga mga projects, ang tanan-tanan nga mga programa sa gobyerno pwede ma-access ang aton nga mga pumuluyo kung gusto nila i-open sa public. Kinahanglan i-open sa public para makita sang tao hasta nga diin makarabot bisan 5 sentimos pa kung diin ginagastos ang gobyerno hasta sa katapusan nga mga 5 sentimos ang ginagastos ang gobyerno mga K5 ma-access direkta sa aton nga mga pumuluyo. Papasarayhan kung mapasar ni K500 pamangkot naman niyo question mark makapangawat panayahan sila. Ibog ba si ulo sini sa mga congressman ka man senador niya paano tani makapangawat man kitanan nga expenditures di makita sang tawo. Number 1 sina dira nga mabuka labi niyo kunano. Kita nga makatapos ang media, kami nga makatapos ang media, kami na ding number 1 nga magbukad sina dira man nga kami ang bantay sang banwa, tingog sang masa. Mga ka-K5. Ang mga balita ngayon nabatian ang builog na giradulong sa inyo sa kalwa sang klinika DTX 500 na superior antioxidant kag builog man giradulong sa inyo sa kalwa sang Mighty C the alkaline base nga vitamin C. Mga ka-K5 ini mga ka-K5 kinahanglan naton nga mainom ni kontra diabetes, kontra hypertension, kontra high blood kag kontra sang kanser kag iban pa nga mga balatian di superior antioxidant kag ang immune system booster in partner sa klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Remiloy. Imnon nato sa matag adlaw-adlaw nga tanan kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agod nga pungga ng pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas ta. Mataas ka masaligan ng potensya sa flavonoids kag polyphenols halin sa DSC o kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman mga K5 isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator ganaga pakusog sa immune system capabilities agod nga punggan ang kagapatyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. Napaulat pa nga magtubo pa mga bukol sa lawas nyo. Proteksyonan naton kaugalingon klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga paga-imnon. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C bakla sa tanan nga mga butika, sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Alas 8:14. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buena Vista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamog gid
Dagag nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay. Kampiyon. K5 News FM. K5 News Ako na pinanganapin ang apesa na mo. Bisan ito muna ang wife pa na nakahaw sa agay di magkapto si Putsan. At siyempre may araman sa may isi. Sigot na. Tapor, gabi ka mga tulog kay Marado ha. Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3 lang. Ilog mo. Go. Ilog mo. Saan mo ang last mo naglog go? FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga K5 diri sa aton nga pangalagan. Oras aton karon nagkalabor kita sa 24 minutos na kaligad sa alas 11. Kamyaw naton sang happy at alas 8 gani. Alas 11 mo to ako nyo. 24 minutos na kaligad sa alas 8 diri sa aton siling nga pagpangalagad mga K5. Happy birthday sa kay Macmac Haravilla ang barangay Tanza Bonifacio. Din sa kay K5 Paul Dihada. May gabi na kag happy birthday si mo. Sa sining nga mga tiron mga K5, prober kita magsaylo sa iba nato sining nga mga dalagko nga mga issues nga mga information. Diri sa ato sining nga pagpangalaga. Check na to na latest weather report nagikan sa aton nga pag-asa sa aton galing nga mga followers dira nga nagalantaw nga nagapamati. Diri sa ato sining nga pagpangalaga sa mga viewers naton no bili lang kamo sining nga mga mensahe kun nga natawag naton nga comment. Sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 kag sang ato sining inang sa June Kapulot News Live nga Facebook page no. Kamo na mabilin sang comment kay basahon ta karon niyo sining mga comment sa comment section nato no. Check naton latest weather report nagikan sang ato sining pag-asa. Pero alang-alang pa.
mga ka-K5 no kung magamo sila tiunahon tanan si K5 Kim. Ka-K5 diri kita sa ato sini nga mga dalagko nga mga balita lokal diri sa ato sini nga pagpangalagad. Perteng aton nga balita lokal subo mga ka-K5 may nara na nga tiempo kon schedule. Si Secretary Rex Gatchalian sang DSWD may ara na sang schedule natalana nga schedule nga mag-abot diri sa syudad sa Iloilo agod nga mag-upod sa pagpasaka sang kaso sa mga barangay officials mga ka-K5 nga napamatud-an base sa ila investigasyon ginatudlo nga nagpangkaltas nagpanglabo nagpanggulgol sang siring mga benepisyo nga AX sang aton nga mga AX beneficiaries nga instead nga 10,000 pesos ang magakadto sa mga AX beneficiaries mga ka-K5 2 na lang kalibo ang nagkadto sa tawo kun kay ang 8,000 ginkaltas sang mga sungak-sungak nga mga kapitan ginkaltas sang mga dalok-dalok nga mga kapitan kokog kag mga barangay opisyal kung sino man da pero hindi man na maghulag ang mga barangay kagawad kag hindi man na maghulag ang iban pa nga mga barangay opisyal dira kung hindi magsugo ang barangay kapitan. Mayo kundi sila madisgrasya sa kapitan kung masagi sila kahulag na ngaway kabalo kapitan. Hindi sila pagpanghanuton ka mga kapitan dayon. Sa malipot nga sugilanon hindi maghululag ini ang mga opisyalis nga ini ang mga kung sino nga mga ginpangsugo nga ini kung wala sang pahanugot mga ka-K5 sang barangay kapitan. Amo na kon nga ang subong ara mga ginauyatan na nga mga affidavit mga ka-K5 ang mga affidavit nga mga ginpang pirmahan kag maginpang sumpaan sang mga witnesses nga amo ang kalabanan mga AX beneficiaries nga amo ang nagpirma sang ila sining nga mga affidavit nga nagatudlo kung sino ang mga barangay official mga ka-K5 nga nagkaltas o kung nagpugot naglabo-labo gutrab sang sining ila mga ka-K5 nga mga benepisyo nga instead 10,000 pesos ginhimo na lang 2,000 kayang 8,000 ginlabo kaginlamon sang bakunawa nga mga barangay opisyal kailabi na gid ang mga barangay kapitan. So nakatalana na nga mag-aabot diri si Secretary Gatchalian, Secretary Rex Gatchalian. Ang mga picture kay pa Bandri si Win Gatchalian niyo senador ni. Sabagay mo amo sila duwa tsura mag-utod man na. Mga ka-K5 pero tilain niya si Win Gatchalian. Si Win Gatchalian niya senador ni mo. Si Secretary Rex Gatchalian mga ka-K5 na mo ni siya yung secretary sang DSWD. So mag-aabot na sa mga ka-K5 kag ginatalana nga maabot kag ginatalana ng timpo. May ara na sa sang lugar sang adlaw na mag-aabot diri kag magaupod mga ka-K5 sa pagpasaka sang kaso sa sining mga sungak-sungak nga mga barangay opisyal. Ari na. Ini na nga simana. Mati ko do sa wibis ko no ba. Maalsa gini ga pukwat-pukwat ni subong latrasan sang mga kuan mo. Matya ko ga pukwat-pukwat ni subong buli sa mga barangay kapitan. Isilinya sa kabay pa niya ba hindi kabay pa nga wala lang to sa may nagreklamo sa akong. Kay kabay pa na nga control na to mga ka-K5. Naamo na ya si Rex Gatchalian. Ari na mga ka-K5. Check na nato ang report kay informasyon nagikan na kay ka-K5 Kim Kaluyo. May kagtara sa report nga si DSWD Secretary Rex Gatchalian. May natalana na nga schedule sa pag-upod para sa pag-file sang kaso batok sa mga opisyalis sang syudad nga ginaaligar nagpang-iban sa AX. O kon nagpangkaltas mga ka-K5 sang AX. Yara mga detalye sa mga balita upod kita kay ka-K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM.
Kampiyon Report. Kanta na ang kanta. Bebe. Kanta. Pasko na, sinta ko. Batian mo ko kay 5 doon. Naduna. Ara Pasko na, sinta ko. Hanap-hanap kita. Paano ang Pasko? Alay ko sa'yo ay kanamiton. Ako liwat pa kanta ha. Sige. Bebe. Pasko na, sinta ko. Ngunit hanap-hanap kita. Bakit magtatampo? Nilisan mo ako. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko inulila mo? Sabi ko, anay. Hindi ka kay John, ang team song sa mga barangay official subong. Nga ibilin ilang nga mga bana o kung asawa, kung pananglitan. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko kung ako mapriso? Sayang sinta ang sinumpaan. Hindi. Sayang sinta ang kinaltasta kay hindi magamit sa Pasko. Nais mo bang kalimutang ganap? Kay ako ang madula kay sampahan sang kaso. Kanami sang aton nga mga kuno daw ginmurder tang tuno sang Pasko na sinta ko no. Sige lang nakikita doon baga nila bala nga it's the thought that matters. Siling ni Janice Sistine Carmelita. Siniya daw maluyag man ko siniya sa tingog ni K5 Kimba. Ay kalain. Nakakataba ng puso kung si Mami Immaculate pa. Amo ginang ilang team song kung pananglitan mo kung ma-file ning kaso. Pizza. Sano kuno makadto? Sano ginatalana nga adlaw makadto di si inang Secretary Rex Gatchalian na K5KM? Huwebes K5 June. Huwebes? Wow, pizza 11 gid ba? Ano gid ba? Ano pag inisapay ka kanta K5 June? Ano na ganing isang linggong pag-ibig? Sige. Ano na ganing sa Huwebes Lunes nang tayo'y nagkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Abi ang imo version. Sabi ko, Lunes nang tayo'y nagkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes nasa korte na kita. Ay, kalain! Tapos, gid, sabi nila galahog-lahog, guro kita. Gakuan pa ga pangyam-inyam-id pa ga alsa pang kilay ka nagapangyam-id pa ang mga barangay kapitan sa kada balita ta parte dire. Gapangyam-id pa ang mga ang mga barangay kapitan ga alsa pa mga kilay nila kay nga siling nila bakod amon baker. Boss namon to yaho
Uy, bakit grabe backer niya sang babaw. Hindi lang hambal nilang may babaw. Pamangkuton mo si Nini. Babaw lubi. Amo na gani. Babaw duldol. Pamangkuton mo si Kwan, pamangkuton mo si Nini Dilaliana. Ang hambal niya, hindi na ko magkomentaryo. Niya kay basi makigan patas babaw. Kaya pamangkot ko, si K5 Kim, si K5 Jenny, pamangkuton ko tani, ang opisina ni Nini Dilaliana din gani dapit naman sa Kwan man na, no? Sa ano na gani, legislative building, no? Sa ano na, 5th floor. Ting sa babaw na da, ano na da sa babaw kasi no opisina na dahaw. Sa babaw sa ilang opisina daw, iya man na da yan ni Vice Mayor Labla Barunda opisina ng sa babaw da sa may 6th floor. Do mo malang na. Hindi bla? Di wala damo abi babaw kay Pamjon mo. Yan iti bo chilingon kun sa babaw nga babaw sa opisina ya, ti yan na da ni Vice Mayor Labla Barunda, ti hindi man na sila min saktuhanay da, alang-alang akigan si ni Labla Barunda da. Hindi bla? So, base kung may lain pagid nga ibabaw, base sang kuana sa ibabaw sang lubi, nagapaki, ibabaw sang lubi, nagapilit ang tuko. Pero base kung lain nga babaw nang ginabot sa silingon, ano nga klasik babaw na kay hindi base kigan kuno sila sang babaw. Sa malipot nga sigilanon mga wala pulos kamo nga mga konsyal nga wala kamo sang kaugalingon nga panindugan, wala kamo sang kaugalingon nga prinsipyo, kag ilabi kag labaw sa tanan, wala kamo pagkabalaka sa mga pumuluyo nyo. Ang inyo nga pagpati nga ginbuto kamo sang pumuluyo, pero ang nagbutang dira sa inyo ang mga boss nyo to sa babaw, hindi kay pumuluyo. Hindi, Blacky 5 Kim? Baw. Babaw. Hadlok slash babaw. Ilan taon tani abi karon ning mga barangay kapitan nga nagasagsag batasan nila kay nagapasuberne. Ilan taon tani abi kun kayang-kaya ni sila nga kanon kung kayang-kaya ini sila nga pag ano panawag siniyo nga pagaluwason sang sining ginatawag nila nga sa ibabaw be. Ay pamangkuton mo si Irini ong hindi man maghambal kay nadlok man tos babaw. Lagi sila reklamo, wala milabot sila. Ano labot mo sila da kay mo sila reklamo day. Dapat yung gusto na magreklamo. Kanto sila sa munday, di kay bay pamkanto sila to. Tuwas-tuwas pasungad diyan sa piho bla. Base kon kanta na nga, hindi blang kanta na nga sa idalom sang kahoy nga lawaan, hindi man sa ibabaw, hindi bla? May balan pagid ako nga idalom ya. Sa idalom sang kahoy. Sa ilalim ng puting ilaw. Muna. Dilaw na buwan. Muna. Kahoy nga lawaan, sa idalom sang kahoy nga lawaan. Subong bag-o naman yung bersyon. Sa ibabaw sang kahoy nga ano na gani man akasya nga akasya ay sumpa nga aton ginsumpaan sa imo 8,000 pesos ang ginahatag ko sa imo, pangako nga hindi ka lang manugid kay konsin-o aragay kalain. Sa pag nakakanta ka kay 5 John. Ano pagid? Kung ginapasaligin man sila sang ibabaw. Mayara na. Pangako, di kita iiwan. Agoy. Pangako, di kita pababayaan. Lantawon ta. Lantawon ta kung di magklapriso ni mga kapitane, lantawon ta. Sila gaya, bilabol man niya, pwede man ikapiansa sila kung gamay-gamay man lang guro ng mga kwarta nga involved ni base pwede man sila kapiansa. Kasi pwede man hindi sila guilty ka kay 5 John, tapante sila na, hindi sila makulbaan subong. Laban pero ang kuanang iban diri nga mga puro kalabanan sila kutob sang barangay waay na di sang miisa nga wala sa maging kaltas kay orchestrated gani kon si Polidisma pa, si Asik Polidisma sa ilang nga pag-imbestigar, orchestrated mong buot silingon, planado, isa lang ang nagpasimuno, siya lang ang nag-utok na siya nagambal nga amo ni mo onyo Tapos, pag panagtagani, pang bulakwito yung 8,000 ha? Na may nagmando, Blacky 5 Kim. So, buot silingon,
Kutob siyang barangay ginpanglawag naton nga 16 ka barangay to, palariho ang ila ginhimo. Hatag ang 10,000 sang DSWD, kwaon nilang 8,000, bilin lang 2,000. Amo nang kuan mong, amo nang mando, ti palariho to tanan. That's why nga ang kampante sinidire kun ang barangay kapitan kontrolado ya ang tanan-tanan niya nga mga ginpanghimo nga mga dami, K5 Kim. O hindi ba? O, kung wala sang sulod sako. Kung kontrolado itong mga ginpanghimo, yung mga dami ito, nga mga amo itong mga AX beneficiaries, ti kampante niya wag ito yung sakon niya, kitanan sila to, niya puro to kalmado. Pero ining mga nagkwan, may mga nagreklamo, katulad abi isang una-una gid, Barangay Lanet, ang Barangay Buntatala, ang Barangay Inang Quintin Salas, ang Barangay Taytay Sunto, ang Barangay Simon Lidisma, wala. Barangay Desamparados, naamon nga mga barangay ne. Laban-laban sini, ha? Gaamat-amat ni alsa mga buli na subong. Ano ta subong nga pizza gani mibe? Ah, may guro, ikaw natin butang ang countdown ay. Kung may countdown kita nga, 16 days more to go before Christmas. Subong man ba kita nga, 2 days more to go! Diretso na kamo sa priso. Okay, 5 Kim? 2 days more to go. May mabaton sila nga Pasko. Nan! 2 days more to go. Sabina ang batuna nyo. May sabina pa man mong ma-file ang kaso. Gana sila 15 days nga sabina. So isip-isipon tabi no? Masaka, skorte, abibaw. At laban-laban mga hindi giman nigla, mga makapamaskwa pag guro ni sila pero ti gakurog na atay nila eh. Makapamaskwa pag iman sila. Ano? Last ay na ang salad kay spaghetti. Laban-laban ng ilagi na urab nga mansanas, laban-laban aslom. Bihano ka namit sang mansanas ni laban-laban aslom gini. Pagkaon nila sang kwan sang litson, laban-laban ginakaon ng litson eh siniya daw ka supdo ka sa prama ni man. Pizza 11 ma-file ang kaso next week i-raffle sa kwan sa inang ano gani niho sa Hall of Justice i-raffle na sa ilang sa mga kwan bala sa mga ano pa nawagani niho ang lipat ko panyero i-raffle sa i-raffle na sa kwan sa kung sino mag-uyat bala nga kwan nga piskal sa fiscal's office na raffle na kung sino mag-uyat nga piskal. Pag-abot sa piskal, pagtapos raffle sa piskal na kung sino mag-uyat nga piskal, amo na dayon ang mapasaka sila, mapadala sila sang sabpina para pasabton kung makita sang piskaliya nga may ara sang probable cause ang complaint kontra sa ila. Okay, 5 Kim. Tama gid kay 5 according mga niya sa DSWD may mapag-on sila nga ebidensya kay 5. That is why nga out of the 17 last time nga gin-mention 13 diri ang subong niya nga pasakaan sa kaso kay 5 John. Pagkatapos naman kundi maabot na sa kwan, maabot silang sa pina at ilaban-laban gaan sila sang 15 days para mag-submit sa ilang counter affidavit at mga January mga kwan maabtan pa mo sila 3 kings siguro Okay, 5 Kim? Diba si maubusan na lang sila sang king kay 5 John? King Kong guay. Mga January, siguro mga February, may posibilidad base may manaog ng awaran to bares. Kung madali-dali nga makwan, kung madali-dali nga madesisyonan sang fiscal's office o kung sang piskaliya, kay pagkatapos sinasang pagwas siya mapamatud-an sang piskaliya na kag may makita nga probable cause ang aton nga piskaliya, automatic na masaka na sa korte dayon mong i-raffle naman iwat kung saan nga korte makadto. Di pag-abot sa korte na, then automatic mapapanaog na sang warrant of arrest ang aton nga korte bangod kay ini sila ang pagadakpo na bangod sang kaso kriminal Peoples of the Philippines versus Barangay Kapitan Kawatan. People of the Philippines versus
barangay kapitan nga inang dalok-dalok. Amo na sang matabo na. K5 Kim. Amo na napag-isip nila ka K5 John sang tawag na sang binulan. Kita mo yung kanta nga, January, February, March, April, May. Ang kaakon niyang paborito nga kantang iyan ni Kuan Blang iablan ni Yoyoy Villamiebla. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septembre, Oktobre, Nobyembre, Desyembre, Lobe, Lobe. K5 Kim. So, mo kay K5 John. So, ang maganin nila, kabahan ka na. Ano ka no? Kabahan ka na. May gapasalig pa man sila nga kayang-kaya ko no Natawon tagaling kung kayang-kaya Ang importante dire nga seryoso ang aton nga DSWD sa pagpasaka sa kaso sa sining mga lampingasan nga mga kapitan nga ni kag mga barangay opisyal. K5 Kim. Yes, kay K5 John. Iulayhon na lang natin. May tingog kani Kwan, may tingog kani inang ASIC Polidisma parte dire. Nag-confirm na siya via message kay K5 okay. John. So, we understand niya masako pa siya subong. Kag ginaangan nabi nila kay K5 John ang tawag na ang mga confirmations from tawag na Secretary Gatchalian. Okay. So muna na sa pero sigurado bas magkita man kita to ni ni ASIC Ledesma kag ni Secretary Gatchalian sa Webes kay bantayan naton to sa area K5. Ginapanawagan sa tanan-tanan nga mga pumuruyo, bantayan ninyo sa Webes. Either sa aga o kukon sa hapon. Basta importante adlaw nga Webes. Kay i-cover live sang K5 News FM Iloilo 88.7 ang pag-abot ni Secretary Rex Gatchalian kag magpadulong sa Iloilo Hall of Justice nga magpasaka sang kaso kriminal. Ang kaso nga ipasaka nila mga ka-K5 na balaan nyo na, hindi bala? Number 1, graft and corruption. Number 2, coercion. Number 3, estafa. And number 4, robbery. Amo ni mga kasong ipasaka sa sining mga barangay opisyal mga ka-K5 nga nagpangkalta sang kwarta sa mga AX beneficiaries. Number 2, pagkatapos na file sang kaso sa may Iloilo Hall of Justice kaso kriminal, madiretso ini sila sa talatapan sang ombudsman sa may dalan sang General Luna kag magpakasaka sang kaso nga administratibo kontra gyapon sa mga barangay opisyal nga ini. Sa malipot nga sugilanon ang atubangon nga mga kaso sang mga barangay opisyal nga ini nga mga kawatan, mga ka-K5 ukon mga hold upper, amo ini ang kaso administratibo kag kaso kriminal. K5 Kim? Yes, K5 John. So, everybody tutok sa K5 News FM. Kay amo na ning tsansa nyo nga mabatian kung sino kag malawagan namon kung sino nga mga barangay official ang ginpasakaan sang kaso. Kay automatic, pagwas nga ma-file na ang kaso, automatic public record. Document. Public document. So lawagon namon kung sino ang mga pasakaan sang kaso. We have the right to divulge ang ining mga pangalan sang mga barangay opisyal nga ini kay lunsay sila mga barangay opisyal. Hindi sila mga private person. Okay, K5 Kim? Din ka na K5 Kim? Private person to, K5 Kim ha? Din ka na nag-code na sa private room. Nano nang tabo? Mga ka-K5, dali gid lang ha. Kay ulat na tonta. Pang-last naman lang to ni K5 Kim pero may ara pa sa. Okay, K5 Kim, proceed. I'm back. Ay, wow, abi ko nagpa-private room ka na. K5 John, yung na lang naton, di may bypass operation diri sa Sunset Boulevard. Si ano na lang si K5 aron na lang patirahon ta. Okay. Bro, si K5 aron na may patirahon ta sabihin. Sa K5 John. Dali K5 aron standby kay tirahon ta ka ha. K5 aron standby kay tirahon ta ka. K5 News FM Flash Report.
mga ka-K5 Flash Report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. K5 Aaron, tira! Ka-K5 John, madumduman nyo ang biktima kagin tiro sa may barangay Salvacion na Bugabog, Molo, si Alias Bangi. Si Alias Bangi na buhi, Ka-K5 John. Pero ari sa subong arestado sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit. Kung madumduman sa bakutura nato Di buinas sa may Di buina si Paribangi pro dog ni malas kitsa sa bypass. Di buina sa saluthang pero di malas sa bypass. K5. Sige, proceed K5 Baron. Pag-abot naton di sa may Sunset Boulevard, sa ako pa ni sa barangay, posible barangay Sook Arevalo. Ka-K5 dyan Sook Arevalo. Nakibot kita nga daw ka-familiar sang subject kasi Alias Bangi, amo na giling nasa Puanda or natarupangdan sa may pasulod sa may Asico Subdivision nga naga-24 nga dugoon. Pero temo subong ari siya kapag 6 sa iya kagbuhi siya no mayong iya nga panglabason Ka-K5 John. Sa diin base sa pag pangusisa naton si Bangi kagkopo ng iyang posible kahugma living partner na baklan ni sila sang kon sila ang subject diri na baklan sa isa ka plastic association nga napatiyan sa gamit ang 4,000 pesos nga by bus money. Kung sa diin recover pagidugang ang pinapagid ka mga plastic association no? Why sila video? Why ka mo video? Why ka mo video? K5 Aaron? Why video? Why Ka-K5 John nag-apas kita din lang gid okay, sige lang, okay lang. Ari kasi sending gali Ka-K5 John. Kasi sending kay medyo pigadong ang signal na dito sa may area. Okay, ari. Sending Ka-K5 John. Sige, proceed. Sila sang isa ka nabaklan sila sang isa ka plastic association nga napatiyan sa buo. Gamit ang 4,000 pesos nga by bus money. Kung na-recover pagidugang sa ila sang otoridad ang ining ginabanta 30 grams ang kabugaton sang ginapatian sa bukag may estimated market value nga 204,000 pesos. Ang mga nagkadadakpan naging kilala kay alias lang, ang laki si Alias Bangi, 25 anyos, kag-residente sa Barangay Kompanya Sentral. Tapos si Alias Dayday, 19 anyos, residente sa Zone 6, Barangay Boulevard, Molo, Ka-K5 John. So, Go ahead, proceed. Subong Ka-K5 John padayon. Subong padayon rin karon ang markings. Namaking nga na tanan ang siya. Nakita rin by bus money, cellphone, kwarta nga believed to be proceeds sa illegal nga droga. Gina-inventory na karon Ka-K5 John. Ari, kasi nga takuan sang pahayag si alias Bangi Ka-K5 John. Alias Bangi, dula signal mo daligid lang anay kay maistorya na kay Bangi dula ka ano man Bangi ni Butsilingon sa term naton nga mga Ilonggong pung Butsilingon sang Bangi nang kwan bla isa lang kamot bla no Bangi no 100 mula na sang Bangi panawag no term naton diri sa kwan sa mga Ilonggo Bangi si alias Bangi nasaping kaw na saw na ano man nga Bangi na yan nga hayo ya. Sino naman 100 na sa mga maka nga Bangi mo. Kaya pero daligid lamang ka K5 no kay nato ang pagpanumbalik sa ato sining patrol with ka K5 Aaron Lloyd Refoyo. Sining giniwat nga drug by bus operation sa ato sining mga pulis madamo sa mga suspected sa Shay no. K5 Aaron, proceed. Yes, sa mga ka K5 John, pangkabilugan. Mahambal sa Bangi, mambal hindi. Gin-asta na yung permission nila pero naglungo sila nga duwa. Lungo sila. Nagpamalibad na nga Sino gani ning duwa ni si Bangi kag si alias Bangi kag si alias Dayday. Babaeng isa? Yes, oo. Magkahugman sila ka K5 John. Magnubya si Bangi kag si Dayday. So, grabe man nga pagka no ganining man nga pagkatato ni Bangi ba kapagkalabot liog ba? Amo na sila to? Yes, Ka-K5 John. So mga pila ka sachet ang na-recover sa duhang ini. Sino gid ang nabaklan si Bangi gid? Yes, Ka-K5 John. Ang si Dayday ano yung kay Dayday?
conspiracy ni K5 John or okay. nag-conspire siya kay alias K5 John. Siyang tubang sa mga customer kung may magbakal. Yes, may posibilidad. K5 John nagkuhaan naman sang statement karon si Press Captain na Jimeno ang YC kung ano gid ang posibleng ano gid no anong ni role no ni alias Dayday kay based on siyang information nag-conspire siya no sa kay alias Bangi. Balik ka kay 5 John, malilima gid ni no tanan. 5 ka sa shay. Yes, 5 ka sa shay sang Shabu ang na-recover man diri ang buy-bus money, may kwarta man nga believed to be proceeds ang illegal nga droga, cellphone ka kay 5 John. Nahidlaw na ko sa ilabang kuan ba? Nahidlaw ko sa ilang mga timsong ba? Yes, so ka kay 5 John hambal sang nag-comment nahidlaw ko sang tingog ni ka kay 5 John. Sino naman nga mga nag-comment na base kun si kuan naman na? Base kun si Rakisa naman na. ang nagpadala sang mensahe ang grupo nga Bigo. Grupo nga? Bigo Group? Yes, Bigo Group. Mapilitan naman ta sinisila mga grupo daan Gaano sila ga pamati sila subongaw? Kay 5 John isa pa idol agad kani. Ginasunod-sunod din tingog mo. Di makabati ay haning duhane, kung makakanta ko, di makapamati ang duhane, kuan nila. Kabati sila ilod specta ka kay 5 John dapat pabatian sang bilog nga kalibutan ang imo pinakanami nga tingog. Grabe ba? Elvis Presley nga mga galawan. Maria Ihunis di garapon di Santissima mon. Grabe ng imo na yaman. Ano na mapilitan naman ta siniyaw? Bawat yugto ng sandaling halos di ko alam, naglalakbay ang diwang sa ligayang nakamtan. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan. Hinahanap-hanap ko at inaasam. Kay sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan. At nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Ano reaksyon sang duha? Ay sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan. At nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Ngunit ngayon ay nasaan? Ano ang reaksyon nila kay Pai Baron? Ano? Te? Din sila. Pinagsisihan ang aking
imong reaksyon sang duha K5 aron? Ari lang sa gyapon sa K5 John, nag-behave naman lang. O nag-cooperate naman din sa otoridad K5 John. Ang bawal na gamot gusto pa, nanamitan pa. Dayday, kamustas Dayday? Ari lang din sa K5 John. Ay, kalain, no. So, ang tanan-tanan nga mga na-recover, nalimatanan ka sa shares ang suspected shabu, tapos ang buy-bust money, dala na ng buy-bust item sa 5 ka sa share? Yes, sa K5 John. Okay. Ang buy-bust money, mga pila? 4,000 pesos. 4,000. Grabe, no? Ang muna na subong, pirti ka mahal-mahal sa mga bilis, ang mga visit, mga shabu ni, ginabakal pa sa mga tao, pagkatapos ubra ka singgitan nga pigado. Kalilintukin kag buro-buro ang klase. Sige, no? So ang ilang operasyon dra man lang sa area, din nga barangay ni San Juan, no? Diri sa may sakop diri sang barangay Sook Arevalo, sa sulod sa Sunset Boulevard K5. Sa Sook Arevalo, sa lapit sa Kwan sa inang sakop sang Sunset Boulevard. Yes, diri sa may Sunset nga Boulevard, diri siya nga porsyon, apat basta pakadto sa may pakadto sa may porsyon na sang Uton K5 John. Pakadto na sa Uton. Ate sakop sa Sook Arevalo na dito na siguro sa mga inang porsyon sang Kwan pakadto sa Maestra Vita Uton. Yes, yes, makala po sa K5 John. Sige. Ayos. Sige, sa K5 John, ang ining balita nga dorongin sa Kalawan sa DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa. Kaupod sa patrol, K5 Kaluyo, K5 Makoy, ako lang sa K5 Aral Refoyo. Para sa kampiyon na balita sa Serbisyo Publiko ng Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian maka K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Ripuyo. May kantanan sa sining drug by bus operation nga ginhiwat sa aton nga mga pulis. Bangod kay nadakpan ining magnubyahanay, magkahagugma. Mga nakuha sila ka mga mahal na sang shabu subong, no? Mga 5 ka sa shade daw naghaganaga nagiman shabog ni subong do. Tapos nagdiga to na minilyon pag ganigapon ang na-recover. Sang una mga K5 naguluntat na ni sila sang chimpoy Tatay Digong. Galing kay na prison na to sa Tatay Digong sa dahig, tinagbalik naman ang mga tunto nila. Kanami panglapdusan. Mga K5 sa ato siling nga pagpangalagan, balikay kita dugay-dugay si ban pa nga mga balita kay impormasyon kag nga shout out sa aton nga mga followers, standby kamo ha. Ang basahan tayo nga mga pa-shout out diri sa ato siling nga pagpangalagan. Ang mga balita inyo batan ang builog na ginadulong sa inyo sa Kaluwasan Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Mga K5, Klinika D3 Bio, isa ka superfood supplement nga ginimugikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pare may maayo nga natural antimicrobial properties labi na gibatok sa mga virus pareho sang dengue. Mga K5, ang medium chain triglyceride nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga K5 nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sining nga palibot. Pinapanami man sa D3 Bio through MCT o medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Vitamin K naman mga K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung nadingge ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig ini mga K5 sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agod malikaw ang lawas ta sa bleeding kung na-impektar ka na sang dingge. Gani sa aton nga mga kauturan da magpadugay-dugay pa ini magkapahulat-hulat pa. Kinanglan mga K5 inom na kita sang Klinika D3 Bio ang superfood supplement para layo kita sa dengue kag sa iban pagid nga mga pamalatian nga viral and bacterial infections mga K5. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 9:05. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ko na actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaya sa laban. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigumog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons kalian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkaplanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because K5 News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangaragad. Oras sa aton karon nakarabor kita sa 15 minutos na karigad sa alas 9. Check naton karon ang pila ka mga report ka informasyon nagikan sa iban paraton nga mga K5 patrol reporters. Check naton ang mga balita ka informasyon na nagikan sa kay K5 Jenny Kauyuna, nagikan sa Iloilo City Hall, mga K5, no, ining may kang tanan sa report nga ang TTMO ginaingganyo ang mga motorista nga gamiton na kunang rooftop nga parking area sa may Central Market kag sa may inang SM Iloilo Terminal Market ba, grabe may mga lang SM
Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Jenny Coyuna nagikan sa Iloilo City Hall. K5 News FM Kampiyon Report. Ginaengganyo ka K5 June sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ko ng ICTTMO ang mga motorista nga may transaksyon sa Iloilo City proper area nga gamiton ang rooftop parking sang Central kag Terminal Market. Suno kay TTMO Head Mr. Odarco Garbanzos nga tinutuyo ni ka K5 June nga mabuhinan ang mga motorista nga nagapark sa dalanon kag naga-obstruct sa dalagan sang trapiko. Dugang pa ni Garbanzos nga mas striktohon nila ang pag-implementar sang on-road parking kasunod man sang Christmas rush diri sa syudad sa diin mabatsyagan na ang moderate to heavy nga dalagan sang trapiko apisar hindi rush hour. Pahayag pa sang natungdan kay 5 June nga nagmando manini sa mga iya personal nga hindi pagpahanugutan ang mga motorista nga mag-hazard sang madugay ilabi na sa mga main roads. Apang ginpasalig sang natungdan nga maghatag man ang ila opisina sang konsiderasyon ilabi na sa mga delivery trucks, PWDs kag senior citizen nga nagaparka. Samtang pahigpa ni Garbanzos sa K5 June, libre naman ang rooftop parking sa duha ka mga merkado kag sarang man ma-access sa mga motorista ang public utility vehicles kung kinahanglanon na. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapekan na ka-detox ka pa-report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ang rooftop lang inbutangan nila tani duwa ka floor kay para nga magdamo pagid ang makaparking. At least libre man gali. Mga ka K5. Sunod nila galing akon nga akon nga plano sa una sang paglagan ko Mayor 2022 ba. Akon na utok sa una mo. Mayo man na. K5 Andre hindi bla. Sa mga immobile ang mga ginapaminsar, ginasunod man sang syudad. Ayos, wala, sige. Dahil kita sa mga balita, kay impormasyon naman nagikan kay K5 Alex Escalante, nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. In naman mga K5 may kang tanan sa report nga masubra 9,000 ka mga benepisyaryo sa nutrition program. Sa probinsya sang Iloilo ang maka-avail sang tag 20 pesos per kilo nga bugas. Wow! Tumayo niya. Tag 20 pesos per kilo lang nga bugas. Timing na ang pamangkot. Anong nga klase bugas ni? Bugas ni sang in FA? O kung bugas nga natural? Kung bugas nga in FA, tayo mo na sa kanta ni Perikamlon bla. Bugas nga in GE, wala mapili. Bangod ang kitchen boy, matamad magkuti. Ang amon nga utan, ginulot nga lang ka. Tinoktok nga tangkong, bisan asin wala. Aragay. Pero check natin mga K5 ang detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon Report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. K5 June mahimo nga maka-avail sang tig 20 pesos per kilo nga bugas ang masobra 9,000 ka mga benepisyaryo sang nutrition program sang Iloilo Provincial Government. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ulihin nga nag-avail sang amo nga programa amo ang mga taga-Carles sa probinsya sang Iloilo nga kabahin sang rice program sang Iloilo Provincial Government. Dugang pa niya bisan pa nga may budget para sa masunod nga tuig ang amo nga programa sang Iloilo Provincial Government magapadayon sa gihapon ang Iloilo Province sa pagbulig man sa pagbaligya sang manubo nga presyo sang bugas sa mga target beneficiaries ilabi na ang mga pumuluyo kag pamilya diri sa Iloilo Province nga may ara sang natumod nga mga malnutrition cases sa ila nga pamilya. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement kung makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report.
Ang inyo nabatian mga K5 nga mga balita ang buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix ga kape kana ga detox sa kapa. At K5 klinika DTX Coffee Mix mga K5 na may may ari ni siya nga chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder kag sugar cane extract powder nagabulig para sa inang pagpanami sa ato sini nga digestion. Nagabulig pa dula sa aton sini nga problema sa diabetes at pinaka the best rin naga-detox sa ato sini nga lawas para magapabilin kita nga hobe. Klinika DTX Coffee Mix mapakal sa mga butika sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina ni Doc Ramil Oy. Subuman ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men may maka kag Clavo Waska na nagabulig naman para sa dugang extra energy sa lawas ang nato sini nga mga kalalakinhan labi na sa mga lalaki. Labi kag labaw sa tanan nagapanami isang blood circulation. Amo ni rason nga kuwas nga nami imong blood circulation nagabalik naman sa huben ang aton nga performance bangod kay kanami man sang performance kag paningkay-singkay sang aton sini nga manoy tungod kay manami ang sirkulasyon sang aton nga dugo. Extend Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center. Shout out sa aton nga mga followers, sa mga followers naton sa K5 News FM Iloilo kay Randolph Villaruel Concha. Good evening. Namit ko no ilang ugoy-ugoy dira ni Tiyoy Buyet sa bakeryhan sa may Banwa Sangsara. Sa kay John Santos, Idol John, correct na para nga mabalaan nila kung mga ginahimo nila da Duterte taya. Ba grabe ang. Uy, digong taya. Kay Marlene Famocol Superiano, manami matian John Kapulot. Aba, gapanamit siya. Sa kay Ridje Pangilinan. Good evening man. Hi, siling ito. Kay Bengs PSG, mayang gabi man. Arman Bakuguay. Good evening, Bambing Gazer. Mayang gabi, watching sa Dorillo Street, Pasig City. Kay RV Chris Casiris, good evening man. Shout out man sa kay Susan P. Siscar. Kay Christine Gardose, sa kay OG Habar Salmingo. Shout out man kay Cyril Aris Aliado. Monica Sumagaysay Galarpe. Today more to go sila nga batuna ang inyong kaso. Kay inang siling ni si Siro Solon, sila daw ka-insulto sa part nila sa natabo pero hindi sila kasulbar. Sa DSWD pa mangayo bulig, it means wala salig sa ila. Ang City Council at iwa mo gidi wala pulos gani. Sa kay Monica Sumagaysay Galarpeda, namo naman ni mapadoktor sa wibis mo. Kay Pope John Piliado, agay siya niya ara nga boses ni Ma'am Kim nga Malasara Hironimo ba. Kay Charlene Sera, yan namin kamanggali magkanta Sergio no. Kanta gid lang na. So San Pisiscar sa kay Ami Dasal Senior. Mayong gabi man, shout out kay Monica Sumagaysay Galarpe. Good evening man kay Johnny Sistene Carmelita. Good evening RJ De Los Santos. Gapamati gid sa may Monica Blumentritt, Iloilo City proper. Kay sino pa? Julio Sancho Abilarde. Darlene Lang. Good evening. Watching from Espinosa, Hordan, Guimaras. Kay Andre Agil. Good evening. Mangkot lang ko tani. Naman di sa Mangkot ko tani naman di sa Rojas. Why sila program sa gabi nga K5 Night Watch. Balhin na lang di sa Rojas. Thanks. Sa iluhan niya ko sa Rojas yo. Pidi mana. Kay Jerry Di Cara, bagay na John sa mga kapitan kakagawad nga mga sungak-sungak kung mapriso sila
tani mga 10 years o kon 15 years para magkaladula sila. Kay Narciso Bolivar, mayong gabi man, Jerry Di Cara, John sa atubang mayo sila sa imo, pero pag nagkatalikod ka na, gagwa ang pagkatraidor nila, padiwalan ka pa na nila, mga patay huya gid. Mogid. Kay Narciso Bolivar da, mayong gabi, pamati sa live sa Hong Kong, sa kay Switchel Duterte da, good evening man. Kay Robert Ligaste Jr., thank you, no? Thank you sa pag-congratulate sa amon. Sa kay Reggie Pangilinan, good evening man. Kay Amid Dasal Jr., good evening man. Kay Mac Joe Vloggers Makirmi, watching and listening from Sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasig City. Verna Salvilla, good evening. Sa kay Michelle Amara Puig, good evening. Okay, no? Okay. Sa kay Ria Capanas da, may gabi man. Rose Simpas, good evening. Sa kay Arman Bakugu ay Belma Amado, good evening. Kita sa suok, gali ka. Nakita ko na kay 5 PM gali ihimo station. Okay? Sakay sino pa ang white mabasahan di? Susan P. Siscar, Julia Albert Cagancia, sakay J. Bagyo, gapamati man. Lorenzo Estrada Tere, good evening. Vilma Amado, thank you for watching. Robert Ligaspe, highlight DTX Coffee Mix, and happy listening to Batch 92. Okay. Sa kay Carla A. Magahom, thank you for watching. Direkta sa Kuwait. Susan P. Siscar, Rose Simpas, Dindin de los Santos, Laila Sofia Altelio Hirotsi, Tubisa Gagnaules, kay Christine Gardose, and Ria Capanas, Verna Salvilla. Okay, salamat kita. Diri man kita sa may nagalantaw naman diri sa aton nga June Kapulot News Live, no? Ngayong gabi sa kay Lori Abadonio de la Cruz. Shout out sa bana ko si Buyok de la Cruz gapangape, DTX Coffee Mix. Good evening kay 5 John. Kay Teresa Gipo, good evening man. Kay Belen Balieras, good evening. Kay Miles Alarcon, nga idol, ari ako nagatamyaw sa imo. Idol dito sa Balasan, nagakadagdag sila sa Bayabas. Nagapamatik sila dito sa Barangay Balasan, Balantian, Sitio Kabugaw. Kanami gid gali sa imo magkanta. Ay kalain. Oh. Kay Miles Alarcon, no? Salamat kid sa pag-monitor. Peter Standarte, good evening man. Jomel Sensoria, mayong gabi. Shout out idol kasi gabong ang tingog nimo diri sa Ulubrahan namon sa Dio Campos Barquillos idol. Amo nang kampyon da. Kay Andy Alojado, good evening man. Hana Lapating, good evening. Peter Standarte, Florenda Cadavero, good evening. Kay JC Lilibeth Truma, good evening kanami isang tingog ninyo ni Kim. Kanta pa more, shout out sa tanan-tanan nga mga pamati ka nagalantaw sa K5 News FM. Kay Jesse Casipe and Remy Santiago, thank you sa pagbasa, God bless K5 News FM. Kay H. Asuncion Nan, magarat dan gid kamo nga mga kapitan. Kay Aristocrat sa Alaharak, John, kantahi sila akon si Mr. Suabe. Aragay kalay. Kaya sa buwas makanta ko basa. Kay Norbing Sopenia, gapamati man sa may trapit si Uton. Kay RG de los Santos, good evening man, gapamati man ako always diri sa may Monica Blumentritt, Iloilo City proper, God bless. Kay Marie Chris Bibayo, good evening man. Kay Girly Paka, mayong gabi. RG de los Santos, niya idol John Kapulot, kapamati ko, isa ako ka PWDs. Ako nagapangayo ako sang bulig sa party list,
wala gid ako nilaging buligan kay wala ako pulos kay para sa ila PWD. Gapamati gid ako always say mo sa Monica Blumentritt. Sige lang. Kadto lang sa amon kay kami mabulig simo. Kay Eduardo de la Cruz or Edward de la Cruz, good evening man. Kay Jomel Sinsoria, Joven Matias, Grace Ko, may gabi. Thank you for watching. Kag sakay Nong Arthur Ko, Nong Art, may gabi. Sakay JC Acanto, good evening man. Edgar Parsia, Marinette Manican, thank you for watching. JC Acanto, Fatima Lagardo, Zapico Masiro, good evening man. And inang condolences sa kay Renato Bindita, mayong gabi man. Romeo Zubiri, Maricel Valor Casiple, Leo Recto Matiliano, and Susan P. Siscar. Thank you for watching sa John Kapulot News Live nga Facebook page. Way kita tiyempo makaki-5 diri sa ato sila nga pagpangalaga. Standby na kamo sa inang Laugh Out Loud with DJ Macho Kulit. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM, Iloilo ako naman yung K5 John Aluhado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.